Coffee Mix, mga kabutika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilanan. Insulayan ko pag no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C, mga kabutika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation. Hindi ako makabatsyag sang sakit. Mighty C, mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya. Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangon sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibong orasan oras sa Pilipinas, alas 7:39. Ang oras ang buylog na ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuylog man nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist.
Kag subuman ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX coffee mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! 30 o 45 na lang kaadlaw, Pasko na, advance Merry Christmas sa aton tanan, nga mga pinalangga, nga mga tagpalamati. Merry Christmas sa inyo tanan, mga ka-K5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, maying gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, maying gabi sa bilog nga Western Visayas. Maying gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad, sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mall, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinandan mga K5, diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilan na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Kim Kaluyo. And of course, aton karon nga mga balita man kaga information nga natipon man sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Upod sa kay K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa Iloilo Provincial sa Iloilo City Hall. At mga balita naman nagikan kay K5 Alex Escalante, nagikan naman sa Iloilo Provincial Capital. Sa kinandan, mga dalagko man nga mga balita nasyonal kag international, nagikan naman sa aton nga news center. Upod kay K5 Sani Punay and K5 Aliera Joy
apin. Sa kinandan po naton diri sa technical side, ka K5 Andre La Pastura. Ako naman ay yung ka K5 June Alohado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga ka K5. Today is a Monday, November 10, 2025. Kay kapit sa Jess kita subong edisyon sa ato sini nga pagpangalagad. Kamusta na nga aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Good evening kag kamusta man ato sini nga mga kauturan. Diri sa ato sini nga pagpangalagad. Ay gabi sa aton nga mga nga mga kauturan nga naga-monitor na diri sa ato sini nga pagpangalagad sa mga nagalantaw kag pamati diri sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Hindi ka mo magkalipat, share the live and like and follow. Mas especially ang pag-follow sa ato sining Facebook page, ang K5 News FM Iloilo kag ang June Kapulot News Live. Nga naga cross post sa ato sining programa diri sa K5 Night Watch mga ka K5. Karon mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragan. Sa aton karon nga mga balita lokal diri sa balita sa syudad sa Iloilo mga ka K5. Kwaon naton karon ang latest nga follow-up report may kang tanan sining isa ka bata nga babae 7 years old mga ka K5 ang nasapuan sa sulod sang CR sa ila sining puluyan dira sa may banwa sang Lambunaw nga sa diin ang ining bata nga 7 years old mga ka K5 ang report no nga nasapuan na gidamang sa sulod sa ila sining CR nga nakasulod sa sako ang bata. Sa sulod pa sa CR nila pero ara na sa ginasulod sa sako. Mga ka K5 kag sa report nga wala na sang short kag wala sang underwear. Ang bata mga ka K5 sang ini siya ang masapuan sa iyang lula sa may sulod sang comfort room sang ila sining puruyan mga ka K5. So may ara kita nga latest nga follow-up report may kang tanan sini kay ginapatihan nga ang ining bata mga ka K5 antes ginpatay ang ginhimuslan ini. Kag ang kagaina sang adlaw daw ang gin-report nga person of interest daw kwan pa lang no daw 4 pa lang pero subong daw nag-anom na kabilog ang persons of interest mga ka K5. Suno sa latest nga balita nga nakuha sa ato sini nga mga kapulisan anom kabilog nga persons of interest sa pamangkot sila nga anom ginang nagbiktima sa bata kag ginapatihan nga ginhimuslan no pero may ara na ginhimo ang ato sining PNP sa pagpaidalom sa autopsy sa bangkay sang biktima. Ilabi na gid ang iya sining kung bala ini siya ang matutong nga ginhimuslan kaluluoy sang bata no. Ginalantaw naton nga kung may posibilidad nga ginhimuslan ang bata kag pagkatapos ginpatay ini pinagi sa pagkuga bangod kay may ara nga labhag ang sining liog kag may mga dugo nga nakita ka K5 no sa sining bangkay sa nga biktima kag karon ilang taon naton kon nung development sa sining informasyon kay kang tanan sining 7 years old nga bata nga nabiktima. Sang una nga tiyempo mga ka-K5 balik ta naman ha. Balik ta naman way manaton ni ginakuan gina-recall kag way naton ni ambalabi no nga ginadampigan ta gidabing malam to nga to subong sa may dahig Netherlands. Pero sang tiyempo yung tatay Digong hindi kakabati sino sa nga balita. Kay K5 Andre. Tutuod ginaya sang tiyempo Digong. Ang mga adiktos kag ang mga plahubog kag ang mga dungol mga tunto mga tambay mga ka-K5. Inang kwan ini no wala niya gakatabo ni sang unang tiyempo kinahadlok ni mga adiktos siya mga K5 sa inang kay tatay Digong no samo sa tunga tiyempo kay kalabanan sini nga gakatabo basta gani nga may amo sini nga mga bagay nga naga luntad mga ka K5 inang
Mismo si Tatay Digong mga kadtos lugar kay ginapangita ang suspect. Tila balaban ang suspect kung hindi gani makita nagkakasapwan nagauntay ang buol. Isubong niya lantawan nyo bala mga ka-K5 kung ano ang sitwasyon. May lantaw na to no kay may ara ng may posibilidad nga resulta ang autopsy sang bangkay sang biktima. Kag daw kuan gid daw positibo gid nga ginhimuslan ang bangkay sa biktima o ang bata maka-K5 antes ang ginpatay. Walang taon nato nagkaroon kung may ara kitang kuan no nga inang confirmation nagikan sa medical legal officer nga nag-autopsy sa bangkay sang biktima nga nagapangidaron sang 7 ka tuig, 7 pa lang ka tuig yung mga ka-K5 gina-interesan sa mga tunto. Patay kag sulod pa sa sako. Pagkatapos binutang pa sa sulod sang banyo. Kita mo kung ano katunto. Te amo ni mga ka-K5 ang resulta sang sining way takahibalo kung bala ang suspect hubog lang nakainom o kung may posibilidad na karuro pagkasyabu. Bangod mga ka-K5 nga bisan din kala makadto subong. Bisan din kalang subong makadto lapnagon ang illegal nga droga. Bisan pa nga maghambal ang taga Philippine Drug Enforcement Agency nga pila na ka porsyento sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Gamay na lang ang percentage sa mga barangay nga infected sa illegal nga droga. Madamo na sa mga barangay halos 90% nga dito 99% sa bilog nga probinsya sa Iloilo nga mga barangay ang drug cleared. Mga ka-K5 pero ina nga ginahambal sa taga PDEA mga ka-K5 sila na sa ila nga mga natipon nga mga papilis kag tanan nga mga kwan tanan nga mga papila na nga mga datos nga panghatag sa ila. Pero ang aktual iya mga K5 hindi nimo mapaktan kaya nga daw halos litong kag latom na naman. Latom na naman ang bilog nga barangay, latom na naman ang bilog nga probinsya sang Iloilo. Mga kabarangayan bisan sa nabukid nga porsyon sang mga barangay sa probinsya sang Iloilo mga ka-K5 ang nalatom na naman sang illegal nga droga. Hindi man kita makadirektagid kung bala ang ining naghimo kag naghimulo sa sining bata mga K5 nakaruro kon nangin drug addict. Pero te kung tarong utok mo K5 Andre, no? Kung tarong utok mo mga ka-K5 7 ka tuig ang edad, interesan mo, himuslan mo, pagkatapos patyon mo pa kung tarong utok mo. Kalabanan nga mga 7 ka tuig ang edad nga mga kabataan, ginapalangga na ka mga malam. Ginakugos pa na sa mga malam, ginabibi-bibi pa na sa mga malam. Akon makakita ko 7 years old nga mga bata. Ilabi na gid mga kababainhan. Ginakuan ko na, ginabibi-bibi ang mga kabataan. Nga kay ngati mga kabataan, mga cute mga kabataan nga ina. Pero wala ka kahulugan ya. Nga paminsaran mo sa malain kay nga mga inosente ni mga kabataan nga kung tarong utok mo. Mga ka-K5, hindi mo ni paghimuon nga kasubong sini. Kung wala ga liro-lirong utok mo, basi kung nakakuha na ni, ano gani ni siya, ginaulipon. Basi kung ang ginaulipon na balasang illegal nga droga. Kung ginaulipon na sasang illegal nga droga, buot siya ng demonyo ng utok, okay? Mga ka-K5, hindi Black K5 Andre. So standby kamo kaya ito nagkaroon nga i-follow up. Kaluluho isang bata ni Makon mo 7 years old ang bata. Mga ka-K5 no, ang pagdakop sa ang pagpakita sa mga kabataan sang sining bata para sa sulod sang banyo mga ka-K5. Kag sa sulod sang banyo, sa sulod sang CR, nakasulod pasaya sa sako. Kag sang makita, kag inbuksan ng sako, ato to nga sikrutot ang bata mga ka-K5 nga sa report
ginapatihan nga ginsulod sang suspect antes siya patyon or antes niya nga matapos siya nga ginhimuslan kag ginpatay. Kay may nagaguluwa kita diri nga informasyon mga ka-K5 nga ang bata sa autopsy may resulta ang autopsy, initial nga report nga na sulod sa aton diri. Pero this is a subject for confirmation. Pero daw ang bata daw na biktima gid sang pagpanghimulos. Kamo nagagwa nga mga informasyon diri sa aton nga which is may ara naman kita sa mga nakuha nga mga balita kag mga datos. Pero galing kinahanglanon naton ang official nga announcement, official nga resulta nga pagwaon sang aton Philippine National Police sa banwa sang Lambunaw. Mga ka-K5 may nakay para nga sila ya ang makahatag sang official nga information. Pero sa aton nga nakuha nga mga information nga nakalabot diri sa aton nga ang autopsy sang bangkay sang biktima nagagwa sa resulta mga ka-K5 nga ginhimuslan gid ang biktima. Mga ka-K5 may mga lacerated wound nga nakita mga ka-K5 sa ining kinatawo sang biktima nga 7 years old nga si alias baby girl. So gani standby sa ato sining mga para mati istoryahan ta na karon ha. Diri sa ato nga pagpangalagan mga follow-up report may kang tanan sa sining insidente. Namitan ka mo sinino? Kinpapriso nyo to sa Tatay Digong sa may Netherlands, sa may Hig, sa ICC. Kay hambal nyo, ginapamatay ang mga drug addict, ginapamatay ang mga drug lord, ginapamatay ang mga ang mga salawayon sa sosyudad. So ang iya sining nga sala, mga ka-K5 amo ang inang EJK o kon ano gani na siya? Inang ano gani ang EJK man? Mga ka-K5? Amo na siya ang ginahambal nyo nga ang malam, mga ka-K5, nag-violate sa extrajudicial killing, pagpamatay sa mga kabataan o pagpamatay gali sa mga sa mga drug addict. Pero ang ginagapamatay sang tawo gali extrajudicial killing, gapamatay sang tawo. Pero ang mga ginapamatay mga drug addict, mga drug pusher, mga drug lord, ato ipapriso nyo itong malam, hala tuduhin nyo pamang malito, ato na to sa prisuan. Kaya tungkol kay ti, nag-violate sa sang ginatawag naton nga crime against humanity mong. Okay, 500. Crime against humanity, kay gapamatay sa sang mga drug lord, ka sa mga drug addict, mga drug personalities. Subong kay wala ginapamatay mga drug addict, dakpon pagkatapos, dako prisuhon, pagkatapos priso, ma-plea bargaining. Pagkatapos niya sang plea bargaining, mga ka-K5, magwa na maliwat, pagwa ya baligya na maliwat, ma-addict na maliwat. Kag kung pananglitan nga matripingan niya ang mga inosente nga mga kabataan, inosente nga mga tao, pareho sinisang bata nga 7 years old nga si baby girl. Mga ka-K5 na gwapang bata ni mong gamay-gamay ni may mahilig magpadayaw ning bata nga ni mga ka-K5. Pero 7 years old pa lang to ablang lawas siya kag gamay-gamay. Mga ka-K5, 7 years old, pag-up lang nga ni mag-grade 1 eh. Hindi ba? 7 years old is exactly grade 1 siya, mano grade 2. Labas siya na, grade 1, grade 2. 7 years old, mga ka-K5, no? Kung maabansi siya sa pagkanto sa eskulahan, anong katoy grade 1, subong grade 2 siya. Di mga ka-K5, amo ng bata, nagamay-gamay ng mga kabataan, no? Kanami, pagani na niya kugos-kuguson, kay 500 mo, hindi ba? Kugos-kuguson mo mga bata, palang, siyempre, mga kabataan, kinahanglan pa sa mga hugs, kiss, kag kuguson mo pa na. Ang tunto ya ginhimuslan sa sining mga dungol nga ni mo ko sinone. Amo pa ni subong nga ginaparigba sa mga pulis kay may ara sila nga 6 na kabilog nga mga persons of interest. Pero mga ka-K5 sa 6 ka mga persons of interest, hindi nagakahulugan nga sila nga 6 nagdugan pulis bata. Kundi sa 6 nga ini, sa ila nga 6 may isagi sinadira nga may posibilidad nga amo ang may kahimuan
sa sining bata nga 7 years old mga ka-K5 nga ginbiktima sang pagpanghimulos kag pagpatay pinagi sa pagkuga. Kay nakita diri mga ka-K5 nga liog sang biktima ang may-ari sang agi sang higot. May agi sang pagkuga. Kag ang bata sang masapwan sang lula sa sulod sang sako sa ilang CR, nagkasulod sa sako, wala mga ka-K5 sang panapton sa pangidalom, wala sang panty kag short. Usually, hambal sang sang lula. Kabati ko karon sa inyong interview exclusive sa ato sining patrol with ka-K5 Karen Badilla sa tigulang no sa lula sang biktima. Kay usually hambal sang malam mga ka-K5 nga once nga ang bata ubahon yang iyang short koy nagsulod sa banyo, like for example mangihi abi ang bata o kon buta-butan tabi masiar magamit sang banyo o buta tabi maligong bata no. Kalabana sila pag once gani nga mag-uba ang bata kuno sang short siling sang malam, usually ang bata mga ka-K5 no mag-uba sa sang short dala panty. Amo na siya mag-uba bot silingon ang panty ara nagalukot sa iyang short. Pero sang amo sa itong pagdakop o kung pagsapo sang biktima, mga ka-K5, ang short sang bata ara sa unhan, tapos ang panty nakasipararman ara sa unhan. So bot silingon nga may posibilidad nga gin isa-isa nga gin uba sang suspect nga naghimulo sa iya kag nagpatay sa sining biktima mga ka-K5. So amo na ang natabo kag ang malam karon aton mga ka-K5 no inang ipabati sa inyo ang interview sa tigulang ang may ara kita nga record kay 500 no. So ipabati tabla ang pagpahayag sa mga diretsoon tan lang ni kay 500 para nga makahingabot kita sa mga inuras naton kag karon para nga maintindihan kag maplastar sa nga tigulang ining lula sa nga biktima. Amo ni interview sa ato sining mga patrol reporters with K5 Karen Badilla kagaina sang siya nag-follow up dito sa may area sang Banwa sang Lambunaw mga ka-K5. And after that, check naton ang mga latest nga follow-up report nagikan sa ato sining Chief of Reporters with K5 Kim Kaluyo sa autopsy result kag sa persons of interest. Mga ka-K5 sang ato sining mga kapulisan kung ano ang latest nga ini mga ka-K5. Kay dapat buligan nato ni para masulbar ini nga kaso kung sino ang mga may kahimuan sini may pagka-demonyo at demonyo gajaya. Ining demonyo nga naghimo sa sining 7 years old nga bata mga ka-K5 nga sa report ginhimuslan kag ginpatay kag ginsulod pa sa sako kag ginsulod sa banyo. Abilidad sa tunto no, grabe no. Mga ka-K5 ti kung tarong ka utok amo na himuon mo sa bata. Ang bata mga ka-K5 perti kagamay-gamay sang bata. Ano ayan ang ikasangkol sa ibato sa mga lalaki ng mga mapagros sa sining bata ngayon eh. Masakit pa kay ginhimuslan na ginpatay pa ining bata mga ka-K5. So nami no kay papriso tang malam to kay EJK. Bangon kay pamatay siya pero ang ginapamatay mga drug lord, mga drug addict para magdrudla kay kung hindi mo pagpahimuan sini. Amo manigapon matabo lang tawabla ginapangdakop sa aton nga mga pulis. Halos adlaw-adlaw mga ka-K5 ga-report kita nga may mga drug bypass operation, milyon nga balor sa illegal nga druga nga dakpan. Pero sa gihapon pagkatapos nga magkaladakpan sila, plea bargaining sila, gwa sila sa prisuan. Pagwa na sa prisuan, baligya mo sila gyapon. Amo na siya mga ka-K5 ang kakatabo subong. Sa sining sitwasyon. Sang una, sang timpon Tatay Digong. Mga ka-K5, kabati ka pa sa amo nga klase sa balita, wala na. Kay nahadlok ang mga drug addict sa una kay mga drug lord nga maghimo sang krimen kasubong sini. Kay kun pananglitan nga matabo ini, si Tatay Digong mismo amo ang nagamondo nga hantingon ang suspek. Kag kun mapamatud-an nga siya ang suspek, dakpon gid kag kun magbato untay buol. Di Black K500.
amo na nakulbaan nila. Kaya kainiton sang ulo sa unang tatay digong sa mga tunto kasubong sini. Nga nagahimo sang kriminalidad. Nga ang mga ginabiktima, mga inosente. Mga ka-K5 katulad sini sang bata nga 7 years old. Ano hinalungong sang bata nga di parte sa mga kaso sang o parte sa mga ginatawag naton nga inang sex man. Kaya hindi batas na hindi bla? So mo na ginimo isang suspect kang mambal bisan pa nga maghambal kita mga ka-K5 nga wala pa kita sang opisyal nga resulta gingaging pagwa nga parte sa pagpanghimulos pero kita nakasigurado nga ginhimuslan ang biktima. Bangod may mga pila na kita ka mga nakuha nga mga ebidensya kang may mga nakita nga mga inang kulang naman lang sini opisyal nga kuan mong opisyal nga pahayag sang ato sining PNP Crime Laboratory o ilabi na gid ang ato sining mga ka-K5 nga inang ang ato sining medical legal officer. Amo na malaning kulang announcement pero sa pagkamatuod lang may mga nagahatag sa aton sa informasyon nagasend sa mga pictures. May kang tana mga ka-K5 sa autopsy sang bangkay sang biktima nga nagapakita nga nakaagi himulos or ginhimuslan ang biktima antes nga pagapatyon mga ka-K5. Aramay tingo kita sa malam K5 Andre. Pamatian na to antes kita magbalik kapag hatag sang komersyal. Pabati ko sa iyo nga para nga at least ma-satisfied na kamo sa mas umpisada para sa programa ta. Pabati ko sa inyo ang pahayag sang malam sa interview sang K5 News FM Iloilo. Pod kagay na sa kay K5 Karen Badilla o pod sa tigulang o kunining lula sa sining biktima nga si Baby Girl mga K5. Yari, bala isi niya sila ko K5 Rico na okay na. Yari mga K5 ang interview naton sang K5 News FM upod sa tigulang nga lula sang biktima nga si Baby Girl. Kuno buol tok pinggan kuno boy makaon kita tinagkaon sa laka patiyo ng ran tawaan naman katong dakli. Pagtapos nakakaon kuno tapos na po kaon. Di kung ko inom to. Pagang waay pagkapampang yan sa harampangan na nagdesisya anak nakon. Na kuno mahaulian ako sa balay kuno hindi la ko buhay. Kung hindi ka na mag-uli to hapon doon. Puro buhay ko kung maabot na si papa mo. Kung balik man ako dayon. Si daw gimpabayaan ko man lang. Hay pero may man di naga-uli ito nga nagalantaw ka TV. Tapos kung mga tapos man tagbo ko na ti kung ano ang ginalantaw TV to. Manawag ako, naganulhog di agi. Kuno may ginalantaw pagani kuno ako tuya kuno nanawag na siya. Ay ti kung kuha ito mo iba tuya ko bihalang taw. Amo ko sang urihe doon. Hindi nakakaon doon, nakangako na naghampang dyan. Tiway la buhay. Pag ako naginduraan, mga ano oras na yun? Mga pasado, alas 3 siguro. Okay, do yun. Pag amo na to, ang pagkakuan ko ka na. Nasa amo na itong pagsagap ko ka na, nasa po ko, sari ako paninggit o sa po. Badi ikaw yaari ka di, tapos siya nag-uli. Ay, naglisensya ka na ako mo. Mga ano oras siya, naglisensya? Tapos nakaon ito mga alas 3 siguro. Alas 3 masang hapon. Okay. Dayon, ang iya ni nga balay, ang ila ni nga balay sang iya nga papa, halin diri sa inyo na mga pila ka metros ang kalayo. Amo diyan balay na diyan. Okay, lapit lang gid. Lapit lang diyan lang balay na. Okay. Di kun umuli dato yan na nagalantaw ka TV, sa pabayaan kumlaran hay kun papa na kuno uay man ti kalingawan kuno para kuno lang to tawga lang. Dito nga bis kahapon gintawag ko ay tinagsabat. Okay. Amo tong ginabat ko sa balay da. Wala ka na iba naging ginto anay no diri ka lang diya. Okay, pag apas mo to, ano din ang nakitaan mo nay? Si malinong-linong pag abri ko ka ako ananda. Uay tuya mo sari ko pakasaga pay man amo kung paisada. Manawag ako pag hindi magsabat ginatakasan ko to. Pagtakas ko karan tuya ginapanaguan ako. Abi ko tako na nago lang. Kay sinilas na diyan sa may pirtanda. Kay wara, kay ang sira ng daan na magawa sa CR, naganganga. Inabre ko to, kaga, kanong kita ko ang sako, amo tong bata ko, sulod sako.
Oh, ano ni colors ang sako na Daw, angay gurong pulong na kagay. Amo mana. Okay. Dara ka mga pulis to kagabi. Oo. Dayon, pagka open mo sang sako, anong plastada sang apo mo nay? Nagasikrusot bata eh. Okay. Nagaangay karang bata. Ano? Di pag sako ko, ay ako kita higot na pagisliog. Lugar ko makita bata, ginasaklay ko na bata. Ay, nagatungay ngay bata. Amo ko pag makita. Okay. Nang hinigit ako katabang. Kung sino mabulig ka na ako, mahubad ka itong stories na sa liyon. Ang sa pihak balay nga kabataan nga darong bilog, amo ang nagbulig ka na kon. Kahubad ka stories na to. Pay ilam mo ay lang ako kamaan kung ano ang sinuwat ko ka kuana. Kung ano kabugto ka tong stories giya ka stone nga to na hinugot nga daw tudlo nga jaw. Kaya ang pilas ka bata gi sa liog. Nadugin ko ga. Nagalubog. Ang hagi guro ka stories gi sa may ano na. Oo. Sa may liog na. Tapos may pilas gi siguro sa kuko na. Hindi nakop na guro ang bata. Paano mabato itong bata mo? Amula itong bata. Bisan gani ka na kung ginahambalaan ko nga to. Gasabat pa gani. Bisan kay papa na ako nakainom. Di banta ko. Ang naghimo ka to kilala. Ka bata. Ay, kung bukod ito kilala, ay naging patay bata. Ano, damo siya kinarusan? Damo siya pagid ng mga doon pilas? kaya, sa may abagan. Agi guro ka kuko. Oo. Dinakop na siguro ang bata. Tanong mo kung masinggit, guro ta na ang bata. Sinap na bata. Ang pagkugon. Okay. Mga dahi, mga dyan. Oo. Pag open mo sang sako na, may ano pa, may bayo. May bayo sa ibabaw lang, pa short na pagpansiway. Waay na. Okay. Wala gid na dito sa around sang inyong balay, wala na recover ang ano ya. Nakita ka mga pulis kuya. Nga kung ginuba na lang ang short na, ang panty na makuan sa short na. Madara sa short na. Hay amuran kasami na kung mahuuba na dara ang short na ang panty na. Pero kuno pagsapo ka mga pulis, giyaan ang short, giyaan ang panty. Okay. Tapos ang comforter ko nga to, gaya rinukay pagsapo o pag kuwan ka pulis. Sa diin Diyan sa balay nanda. I mean sa kwarto or sa salas daw sa angay salas? kaya Okay. Ay salas nanda na angay kaya salas da pagguwa mo CR. Di diya sa nagabata nga rang ko ka isa, galang tao ko TV. Okay, oo. Di siguro banda ko, ang bata na to. Kung nag-uli, tuya, nga malantaw ka TV. Ang tao basi na to, tuya sa sunod ko balay nanda. Nagulat na. Kasi ginabantayan. Okay. Pero sa inyo, sa Subong na, pila ni edad sang apo mo Nagwano sa Manugwano. Siya lang gid ni isa ang bata. Bugtong ra nga bata ko, apokos bata ko, himulag sa naksawa naman. Nga lalaki, bata, lalaki. Lalaki. K5 Night Watch, June Alojado, Capulo. K5 Night Watch. Mga ka-K5, nabatian ng pahayag sang lula, no? Sang biktima ng bata, si baby girl, mga ka-K5 na muna niyang hayo. K5! Nag-isahan nun galing nga bata, no? Kay ang iya sini nga amay, mga ka-K5, kagang iya nga iloy, nagbulagay. So, ang bata, ara sa amay. And ang lula, amo lang ng lula, mga ka-K5, ang nagakwan. Ang nagabulubantay kung maglakat ang amay nga magtrabaho. Kamu na malam, pero ang lula, lain man ila balay. May balay man sila nga upod sa iya nga amay. Tapos may balay pagid, may balay man yang malam, no? Ang lula sang unanay, sang tatay sa biktima. So, ang ginapatihan, nga may posibilidad nga ang suspect nga nagpatay nagimulo sa bata, mga ka-K5, ang kilala masang bata. Kaya kung hindi kilala sang bata, siyempre masyagit ang bata, matyabaw ang bata, no? Mga ka-K5. Pero ti wala, no? Hipos ang bata hasta nga sang ulihin na sapwa na ginamang sang iya sining lula nara sa masulod sang CR nga nagasiko-ko nga ginasulod sa sako, mga ka-K5. Ang latest nga follow-up report sa ato sining patrol with K5 Kim Kaluya ato sining Chief of Reporters kung ano ang resulta sa autopsy sang bangkay sang biktima at the same time kung bala pila na kabilog ang mga persons of interest sa investigasyon sang aton pulis sa may banwa sang Lambunaw, mga ka-K5. Amo na sang aton nga iplastar kanunidugay sa ato sining pagpanumbalik dirigid lamang sa K5 Night Watch.
Ang mga balita ngayon na batian ng builog na gradulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga gradulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline nga vitamin C. Mga ka-K5, para sa aton magkauturan nga magpabilin nga healthy lifestyle, healthy ang lawas. Abisan pigado na takunokon healthy ang lawas ta do pero lang yapon nga magaranon kita. Mga ka-K5 no, yari na ang sabat sa inyo problema sa hypertension, diabetes, high blood, sarcoma cancer, ang prostate cancer, tanan nga mga klase sa mga cancer mga ka-K5. Yari na ang sabat sa inyo ang Klinika DTX 500 kag Mighty C, the power combination sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Nga akin ang lano na to nini. Bangod puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas ta. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman, ang isa ka alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyon man ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Gani, hindi nyo na pahulata pa nga magbukulaw, magtubo mga bukol-bukol sa lawas ta. Proteksyonan ng aton kaugalingon Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C mabakal sa mga butika kag sa tanan nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Tanbay kamo, hindi kamo maghalin na. Tanbay lang kamo kay sa ato sining nga pagpanumbalik. Upod na naton ang follow-up report angot sa sining pag autopsy sa bangkay sang biktima. Ang autopsy result kag lakip na ang persons of interest ng aton nga mga pulis may kangtanan sa naghimulos ka nagpatay sa sining bata mga ka-K5. Aton nga oras alas 8:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurin to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o tipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, muntiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarms stink?
and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa, ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May song! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon na estasyon, K5
K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pangalagad. Oras aton karon nakalabor kita sa 25 minutos na kaligad sa alas 8. Check nato na ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Ang balita mga ka-K5 nga daw ginwasak ni inang bundok Sierra Madre ang mata sang bagyo nga si Uwan. Amuni kun nga ang natunaw mga ka-K5 si Bagyo Uwan bangod kay nagbunggo siya sa inang Sierra Madre Mountain. Ito siya nakabunggo sa may bundok ng Sierra Madre. Mga ka-K5, basos. Kuan gidi. Sa kam gidi mga ka-K5 no wasdak. So ang Luzon ang protector sina sila amo ang tatlo ka mga matag-as nga mga bukid dira no. Amo ang Cordillera, ang Calabar Zone, mga ka-K5 kag ang area sang Sierra Madre. Gamon ni naga-proteksyon sa aton sini sa Pilipinas, mga ka-K5 no. Sa nagbunggo to sa may bundok ng Sierra Madre ang ining bagyo nga si Uwan nga dihamak nga grabe magwaswas perte ka kusog gakatumba sa lakyan mo. Okay, Pabandre, huyopon sang hangin. Pag huyop sang hangin gakatumba sa lakyan. Pero sang magbunggo ini mga ka-K5 ang ining mata sang bagyo nga si Uwan nagbunggo mga ka-K5 sa bukid sang sang Sierra Madre. Rason nga natunaw ang bagyo nga si Uwan. Ginakabig nga may mga alamat gining istorya ang Sierra Madre no. Kung may kanta ganit ng Sierra Madre mong mga ka-K5 no, bundok ng Sierra Madre. Mga ka-K5 ang amo ini may ari siya nga history kag may istorya kung paano ni sang kung ano ang alamat ni Sierra Madre. I-plastar ko na sa inyo karon dugay-dugay. Diri sa aton nga pagpangalagad, check naton anay ang latest weather report. Nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo po naton karon si Engineer Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Maayong gabi. Maayong gabi sa parang pagkalakatid sa mga K5 News of Dahil pinakalang sa second of December 19, karanyad na unang BNRTS, gusto nila BB5. Alas sa na sa hapon na lilikit sa ng 10 sa icon na si Owan, ginabalagang kabati sa kanya visual data. Kaya sa 5.5 km nakatungdan sa Sinai Source. May kabasugon nga hangin, magalabot sa 20 km per hora malapit sa sentro. May pagbandas naman magalabot sa 150 km per hora. Magahulan pa may nakatungdan sa 10 km per hora. Sa kanrisatan sa may Western Visayas, magapang ibabaw sa gihapon ang magalawan niya kalangitan, sa natin may mga scatter, lang mga pag-ulan, sa kulilat ng hotel, sang trap, sang sinintay na si Uwan.
Mabasog tugtog man yung basog naman niya, hanig maghahali na patat na nakatungdan, magadalas ang mabasog tugtog at kabasog man niya pagkalod sa kadagatan. Ang tansatong temperatura nasa 25 at 28 sa degrees centigrado at daw nagtunod alas 5:24 kada sa hapon, mga putlak, alas 5 pag-reflect sa kareposan. Ito kung yung pinakawin niya nakasaprahon nila na rin sa Iloilo Pag-asa, Charlie Desra. Hello, Engineer Charlie. Yes, sir. Oo. Kamusta si Bagyo Uwan na din na sa subong, nakagwa na sa par o kung way pa man? As of now, sir, possible subong ang kapiya pero sa lahon makagawa ninyo sa may Philippine area. Pero sa informasyon doon naghina siya, matuon ng informasyon doon naghina gid man siya, bangod kay nakabunggo to siya sa binukid sang Sierra Madre. Yes, isa ka sa ligad isa ini ka sa super typhoon category. As of now, na isa na lang sa typhoon category. Typhoon, hindi sa super typhoon. Oo, hindi sa super typhoon. So far pagwaya sa par ni may chance pa gid nga magbalik siya nga mangin isa pa gid ka super typhoon kag magkadto sa iban nga mga lugar or matamat naman din siya nga matunaw. Yes, base sa iyang forecast kung pagkasundan may recording path ini possible ini nga magsulod liwat o magsulod sa may Philippine Area of Responsibility by Wednesday o Miyerkules ng gabi. And pagbalik niya, possible ini magalandfall sa southwestern coast ng Taiwan. After niya, makalandfall sa may Taiwan, sa Biyernes nga adlaw, mga isa na ni Karen landfall. Ako na mo, may tsansa pa sa magbalik pagiliwat sa Pilipinas, kundi nagbunggo sa Sierra Madre, tapos nanging typhoon category na lang siya, and then may tsansa pa nga magliso, pagka magbalik pagiliwat diri sa Pilipinas, then after that, magbalik ka padulong sa Taiwan. Amo na, Engineer Charlie Depra, sir? Magwa siya karon sa gabi and pukunwa sa agahon and then ma-record siya papalik sa Sampor and then malandfall siya sa may Taiwan area. Kaya sa Taiwan area, sulod pa sa aton na par Philippine Area of Responsibility naton. I after see. That, paglandfall niya sa may Taiwan, possible na lang ini nga maghina kag mga isa na lang ka pressures. I see. Abi ko ni balik pa siya sa Pilipinas kag lusubo niya Pilipinas. So magwa sa Pilipinas, then after that turning sa maliko kag mabalik kaya liwat sa par naton, pero hindi naman siya maglandfall diri sa aton kundi madiretso naman siya pakadto dito sa Taiwan. Yes, sir. Okay. So, why naman delikado gali ang pagbalik yan, no? Why naman kay sa par man na siya maagi sa kadagatan malang, then hindi na siya magsulod diri sa aton sa aton nga kadutaan, hindi siya magbalik ka maglandfall sa Pilipinas. Ay, sir, nasa northern part ay sa aton niya pong so hindi na magbalik sa iya kung sa din siya nag-agi. Sige with that, no? Sige, salamat kid. May why na ta sa may manasiplatan pang iban nga mga LPA na mga sunod nga daw delikado mga masulod naman diri sa aton sa par as of this broadcast time. Engineer Charlie Depra, sir. So now, sir, sa aton tropical cyclone threat potential pati sa aton week to naton sa November 13, 14 to 20 naton meron kita isa ka possible nga tropical cyclone like vortex naton nga possible magasulod sa par. Pero ini malayo pa sir pag nato pang uncertainties also. Ay, okay. So, kwan medyo dugay pa man no? Layo pa man pero pero daw posible nga ma-develop naman liwat kag mangin isa ka tropical depression, then may chance nga mangin bagyo pero layo pa katama. Yes, sir. Hopefully, sir, na hindi na sir mag-low chance. So now, pasti sa low chance. Daw nagapulo daw ang kalimbawa siya na daw gapulo purma pa lang kon sa mga inang ginabusong pa sang babae nagaamat-amat pa lang sa purma. Engineer Charlie Depra, sir. Yes, sir. Okay. With that, Engineer Charlie Depra sa latest nga with the report. Salamat kid kag mayong gabi. Welcome, sir, mayong gabi sa liwan. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. K5 Night Watch. June Alojado. Kapulo. K5 Night Watch. Mga ka-K5, Engineer Charlie Depra, ang aton weather forecaster sa Pag-asa Iloilo. May kang tanan sa latest weather report. Medyo why naman kita sang dapat pang kabalakan kay mayu-turn kuno ang kwan, mayu-turn kuno ang mayu-turn kuno mga ka-K5 ang bagyo nga si Uwan na kwan siya nasagang sa sang bundok Sierra Madre. That's why nga naghina siya, no? So supposedly
mga ara sa mga 200 plus nung iya sining dalagang iya sining kabaskugon. Pero sa nakabunggo siya sa Sierra Madre, naghina siya kag nangin typhoon category na lang siya nga nag-abot sa 120 kilometers per hour na lang. So medyo naghina-hina siya mga ka-K5 i-compare sa to nagligad nga iya nga ginahangin kakatumba sa lakyan kumalabayan niya mga ka-K5 no, grabing huyop ya. Kaya ang iya sining nga mata pero tika nubo ginanggapang kuan siya kamang isay bala sa duta. Lain to ya sa si Tino nga daw sa babaw lang gawa nag-agi. Mga ka-K5 mo iya kamang siya sa dalom pag landfall iya kamang siya sa duta. That's why nga pati mga pati mga salakyan ginapang haboy niya. Ginapang baliskad niya. Tibangol kay nubo ang iya nga nga agi sa dalom sa gaagi kamang siya. Mga ka-K5 di mataas ini ang bukid sang Sierra Madre. Ang sa diin diri sa nakabunggo. Di pagbunggo ya mga ka-K5 nabungguan niya ining bundok Sierra Madre. Rason nga napuhag ang iya sining mata. Then naggamay ang iya sining hangin, naghina siya. Bangod kay ang mata mga ka-K5 nawasak. Pagwasak sang mata niya, tingnan siyempre puron-puron niya pa sang buhawi mong. Pagwasak sa iya sining mata mga ka-K5 naghina ang iya sining pag puron-puron. Rason nga mo ini ang kabangdanan nga naghina siya kag halin sa super typhoon. Ini siya ang nangin typhoon category na gidamang. Then makagwa siya sa par mga Miyerkules o mga Wibes, mga Martes no, Miyerkules. Sa Wibes mabalik naman sa liwat diri sa Pilipinas pero ara lang sa sulod sang par. Sa par lang siya masulod and then pagkatapos pag U-turn niya mabalik sa liwat mga ka-K5 diretso sa may Taiwan kag magalandfall dito sa may Taiwan. After sa Taiwan pinalantaw ngini siya ang magahina na kag maamat-amat tunaw mga ka-K5. So kinanglan proteksyonan tagi na sa mga taga Luzon sa mga Tagalog. Proteksyonin yung bundok Sierra Madre. Tamne nyo sang damo nga mga kahoy kay ang itsura sang Sierra Madre subong doga kalalbo naman to sa babaw nga porsyon. Ang alamat sang istorya mga ka-K5 sang Sierra Madre nga ini siya ang isa ka babae by kwan no kun imo lang taon ti Sierra Madre babae ang iyang personalidad ung kaling iya kasarian isa ka babae nga bukid nga nahuman sa mga matig-ang bato kag matig-ang mga duta kag bato nga ini siya ang may lawas mga ka-K5 nga mga bato kag inang duta kag ginapurong-purungan sang madamo nga mga kakahuyan nga amo ang nagaproteksyon mga ka-K5 sa sining bilog nga bukid. Karon bangod sang ato sining pag sang ato sining pagpagusar sang aton nga mga kalikasan o kung sang aton sining dunang manggad kakaguba ng aton sining mga kabukiran ting bundok Sierra Madre ni subong may mga porsyon siya sa ibabaw gid sa pinagkamataas kag putok-putokan sang bukid sang Sierra Madre mga ka-K5 nga kuana inang ngitsuraya daw kulukalbo-kalbo na tungod sa mga pagpangkaingin, sa mga pagpanguling, sa mga pagpanapasang kahoy nga wala ginatamnan. Dapat kinanglan proteksyonan ginaton ini ang aton nga mga kabukiran. Kay sometimes amo ini ang mga nagabulig sa aton, amo ini ang nagaproteksyon sa aton diri sa pungsod ta. Mga ka-K5 ilabi na gid kun magsulod ang mga bagyo katubong sini. Kag kun taas ang ato sini nga kabukiran, mga ka-K5 amo ini ang mabungguan sang mga bagyo rason nga mapuhag kag mawasak ang mata sang bagyo mga ka-K5 katulad sini sang natabo nga pagkabunggo sang bagyo sa binukid sang Sierra Madre mga ka-K5 rason nga naghina ini kag wala na nakapadayon sa pagpanglaslas nga turutudo sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Amo na nga aton nga pasalamatan kay himo na naya kag kahimuan na sa ato sini nga mahal nga Ginoo para nga hindi kita masubrahan kay mahambakon yung Bagyo Tino.
Amo-amo la tong bagyong Tino mga ka-K5, hindi ganito super typhoon pero lang tawan nyo kung pila kabilog ang iya sinangagin halit diri sa aton. Sa bilog nga Pilipinas, base sa reports ang OCD o Office of Civil Defense, nagapakita mga ka-K5 nga ang mga nagkalamatay sa halos sa tong bagyong Tino nga to bangod sang tubig baha. Naglabot na sa masubra 2 kagatos kabilog ang nagkalamatay kay 500. Nalabot sina masubra pa 1 kagatos kabilog ang mga kalamising. Nga until now, hindi pa makita ini mga ka-K5 ang mga lawas sining mga nagkaladula nga mga persona, nagkaladula nga mga personalidad bangod sang tubig baha mga ka-K5. Ang latest nga update sang balita halin to sa Bagyo Tino. Mga ka-K5 nga nag-atake diri sa aton sa area sang Visayas, Western and Eastern Visayas mga ka-K5. Sana diri ang Cebu nga nabiktima ang Negros Occidental. Sa latest nga balita mga ka-K5 may mga nagkalamising pa nga mga personalidad masubra sa 1 kagatos. Mga daw mga 150 pa. Tapos may mga 200 na masubra 200 na kabilog ang mga natali diri nga mga nagkalamatay bangod sang tubig baha nga giniigo sa ato sang Bagyo Tino. Tapos sinulod na makita sang bagyong Uwan nga sa diin may lang gani kay may ari kita sang ginhimo nga preemptive evacuation rason nga sa latest nga balita na may 2 kabilog ang mga nagkalamatay lang, no? 2 kabilog ang mga napatay sa sining Bagyo Uwan dito sa Luzon area, and then may 2 man ka missing. So totally 4 kabilog. May injured nga daw pilak bilog talo mga parang nahot nga mga na-injured. Kag wala na sang iban pa nga mga latest nga balita. May kantana sinisang ginigo sa aton sing Bagyo Uwan. Mga ka-K5 pero Bagyo Tino yabaw so sperte kadako-dako gid ang baha gid. Mga ka-K5 ang baha gid amo ang naghahalit sa mga pila ka mga lugar diri sa aton sa Visayas area. Most especially sa may Cebu kag diri sa Negros Occidental. Kag iban nga portion sang Rojas and of course iban man nga mga lugar diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique kag Aklan mga ka-K5. Sa sining nga mga tiro sa ato sining nga pagpangalagad, check na naton, no? Ginpromisa naton sa inyong latest update sa sining pag-rape kag pagpatay sa sining isa ka 7 years old nga si alias Baby Girl nga grade 2 nagali kay manugwalo na sa katuig, no? Ini nga November bla manugwalok tuig grade 2 nagali ning bata o. Mga ka-K5 7 years old sa manug 8 years old so grade 2 nagali ning bata ngani. That's why mga ka-K5 nga daw nagkursunadahan gid. Ginapatihan ini sang lula nga may posibilidad ngang suspect nga himulo sa bata ka nagpatay, may posibilidad kilala niya. Kay kung hindi yan ni kilala, may posibilidad nga gin-rape lang siya kag wala sa ginpatay kay hindi man siya kilala sang bata. Kada mo na ang logic sang lula mga ka-K5. Check nato ng latest nga follow-up report nagikan sa patrol. Kung kita kay K5 Kim Kaluyo sa investigation sang pulis kag sa autopsy results sang sining bangkay sang biktima mga ka-K5. K5 Kim sa report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Ginahulat na lang sa karon ang opisyal no nga mapagwa na ya ang resulta sa ginpatigayon yan or once after no nga mapidalom sa autopsy examination ang ining lawas no sa makaluluoy nga 7 ka tuig nga bata nga babae nga si alias Bibi K5 John kay nani sang aga no paidalom sa autopsy examination. As of the latest K5 John sa investigation naman ya sang kapulisan yara no sa around anom ka mga tao ang persons of interest subong sa Lambunaw Municipal Police Station kag based diri sa information may nalakip sa sining mga person of interest K5 John ang mga tao lang mandra no sa palibot sa may barangay Tampukaw sa banwa sang Lambunaw probinsya sang Iloilo K5 John. Actually no ang based man rin sa mga initial information naton nga nakuha K5 John may mga pilaman kita no ka mga laragway regarding diri no sa sining bata. Accordingly may mga initial information yes, as you've mentioned K5 John ado ka ngay no nga mataas ang possibility nga gintandog ni siya no or may tawag na may penetration
sa iya sinino nga kinatawo ka kay 5 John te ang iya ni ganino gapangayo sa hustisya ang iya sini nga pamilya even no ang bilogya nga mga kabarangayan dira no or ang ila sini nga mga kabarangay dira sa palibot since nung ining bata damo pa kun tani isang handom no nga luyag matuman kay 5 John kati syempre ano balaya ang ikasarang sang isa ka 7 ka tuig nga bata ang palamangkutanon nga ang ining bata gid ang na-target ano bala ang makuha ya bala no nga satisfaction sa sining bata kay 5 John kag for example madakpan na ning suspect actually no ang according man gani sa lola sang biktima kay 5 John gusto man nila no kita man ang matabo man kay 5 John ang inagyan sang sining bata sa kung sino man no ang naghimo sang sining mahambal mo kung sa Tagalog pa kay 5 John di karumal-dumal makangilidlis kay 5 John no nadangtan sang 7 ka tuig nga bata kay 5 John. Idang dira sa palibot sang ila sining inang lugar no ang mga pamalay dira nga nagailista no puro mala nila paryente na da kay 5KM may araman kay 5 John nga mga kaparyentihan pero may araman niya no nga mga iban nga pamilya kay 5 John. Oo. So pero halos kilabanan sila do kilalahay no ang mga balay na no man tinuparay man lang kung may ara ganyang medyo gaulo antad ang mga pamalay dira sa sinang lugar kay 5KM. May uluantad man ka kay 5 John no ang mga panimalay usually gid manabiya once nga mga uma bala ka kay 5 John kalabanan niya medyo malapad ang space bala no sa piyak nga balay ka kay 5 John no kun kaiping so medyo may dulo distansya ka kay 5 John pero based man diri no sa nakuha naton nga information from the lola nagapati siya no nga mataas man niya ang possibility nga kilala sang bata ka kay 5 John ang ining suspect. Yes, kay ang logic kini sang lola niya kay kun siya kun pananglitan nga hindi ni siya kilala sang bata ining suspect. Kung halimbawa hindi abi kilala sang bata ang suspect, may posibilidad nga hindi siya pagpatyo ng bata, ginrape lang abi ang bata pero way ginpatay man nga ting bata way kilala siya ti kumanugid abi for example pamangkuton kung sino to hindi man masugid kay man hindi man kilala mong di blaki 5KM. Amo gid kay 5 John so possibly kilala sang bata na hadlok ang ganing kung sino man ni naghimo kay 5 John nga masugid no kun bisan gani pangalan niya lang o kun ayo ka kay 5 John kun ginbuhi ya pa no ang ining bata kag masakit ba kay ginhigtan niya pa no sa liog ang ining bata ti makon mo dugin halos wala dugin baboy ang ining bata kay 5 John no alin sa bilog yang lawas ang ginabusaran bala kay 5 John sa kung sino man ang ining suspect kung wala pa ni man ma-establish ang kapulisan kung whether isa lang ini katawo ang naghimo o kung more than pa dira kay 5 John no kay de syempre bisan nga isa ya katawo lang kay 5 John isa lang kalalaki no ginabi ang pwersa sang 7 ka tuig nga bata man usually amo nabi kung kilala ya ka usually dali mo na siya yung ma-inkwento or dali mo siya ma-tame bala ka kay 5 John mabala nga dali di until such time no nga basing probably ang bata nagsalig man no or may confidence man sa tao nga naistorya ya ka kay 5 John which is may possibility nga base amo ng suspect kay 5 John. Yes kaya ang bata abi siya lang isa abi sila nga balay kaya ang tatay gali gaobra. Yes, kay 5 John. Tapos ang iloya ti wala man nag-star kaya nagbulagay sila sa iyang bana. Then ang bana nagatrabaho so nabilin lula. Ang lula ara ba niya sa isa ka balay. Yes, kay 5 John. May balay man yang malam nga iya tapos ining mag-amay may balay man sila nga ila although nga lapitan na sila balay pero lain yang ginaistaran sang mag-amay nga nilain man yang iya nga lula mong kay 5KM. Kag usually ang bata nagatabok-tabok lang kay 5 John no tagon-tagon siya ni lola ya kay 5 John kag may mga pila man ganin no ka mga ginatan-aw nga accordingly dugin tawag ni siya ata sang lola. So may possibility nga basibla during that time nga uyat sang sining suspect ang ining bata sang gitawag ang pangalan sang sining bata sang sining lola kasi nagpanic na lang siya kay 5 John kag didto niya na lang ginbilin no sa Casillas man mismo sa ilaya nga balay kay kun for example abi may enough time atong suspect kay 5 John probably
hindi lang dara sa balaya ginbilin, probably ginputos yato sa sako kay basi may tawag na no, may tinutuyo may siya plano nga ihaboy sa iban nga lugar kay 5 John. Do may plano sa nga dalon sa malayo nga lugar para ngini makita sang sining suspect kay 5 Kim. Kaya di ba, usually may pilaman ka mga insidente man kitang nabatian kay nga may iban nga mga kabataan nga kaladula no tikong kaisa basi ang suspect kung taga dira lang gid man niya sa may area kad for example madula ang bata kung ginhaboy gid man to sa iban nga lugar kay 5 John may possibility nga pwede siya magpakuno-kuno nga nagasimpatiya magupod-upod man sa pagpulo pangita kay 5 John pero nga natanaw naton basi na lang alangan siya amo na nga nabilin nga lang mismo sa maybe during that time nga gintawag sang lola ang pangalan sang bata. Yes, kagakapin pati bation man ang tawag sang lola kay man lapitay man lang ang mga pila ka metros ang antad sang balay sang bata sang mag-amay ngani sa balay sang lola niya kay 5 Kim. Lapit lang man gid actually kay 5 John, mga walking distance lang man. So kay usually tiga natabog kita mo nang tupa ang mga ilang kay 5 John. May duha ka dupa, may tatlo ka dupa, muna bla? Maybe more than that kay 5 John no. Pero tawag na kun example magsinggit bation gid sa piyak. Okay. Kung magtawag ganing malam hindi bla sa ila balay man lang sa mismo gatawag kagapalapit din ang bata. Yes, kay 5 John, for example, magkaon, kung ano man dara nga hambal abi no sa iya sining lola kay 5 John. Kaya accordingly, medyo malambing man nga bata kay 5 John. Okay. So, ano subong ang latest investigation sa aton nga mga pulis? Magluwas sina nga natapos na giba ng autopsy sang bangkay sang biktima nga 7 years old ni kay 5 Kim. Yes, kay 5 June, no, kay nasang aga, ginpaidalom niya siya sa autopsy examination. And nagapatigayon pa subong, ongoing pa, ang ila sining ginatawag balay nga case conference. Actually, no, hands-on man dali, even na nga ton siri nga provincial director sang Iloilo Police Provincial Office, nga si Police Colonel Bayani Razalan, agod no, nga mahatagan sang mustisya ang ining bata kay 5 June. Kaga maybe, no, actually may pila naman kita ka mga initial information nga ginpalabot diri sa aton, pero ayo lang anay no aton sa nga kapulisan nga maybe by tomorrow no mahatagan na kita sang clearance may pinal na gid no nga tawag na no pag saysay o kun pagplastar sang resulta no sang autopsy examination kay 5 John. Pero amo na no kay since nga they have this 6 persons of interest kay 5 John, usually ang ano lang man nila mo eliminate lang man nila once nga makitaan nga negative o kung medyo malayo-layo kay 5 John. O ganang problema lang kahit syempre mga kaumahan kay 5 John wala sang CCTV, wala bala sang mahambal mo nga eyewitness gid kay 5 John during that time no nga nakakita gid akong tani isang sining kitabo sa sining bata kay 5 John. Accordingly ang ining mga persons of interest kay 5 John ginpaidalo man no sa swab test kay 5 John no ang ining tawag na no ang limaya ka persons of interest maybe through this test nga swab test ang ginpaidalom sila how? Maybe through this test kay 5 John amo ning terminology kay 5 John ma-determine no in terms of the penetration balaya kay 5 John or kung whatsoever no ma-explain gid thoroughly sa aton sining doktor kay 5 John. Pero so far amo na ang test no nga patawag na no patigayon kay 5 John sa aton sining mga kapulisan no kag ang doktor mismo no nga naga-examine kay 5 John. Kung pamatian mo sa hambal sang malam no sa lula sang biktima nga may pilas ang bata sa iyang dapit sa abaga sa iyang babaw sang iya sining chest kag ginalantaw nga agi sang kuko, may posibilidad nga inang kuko nga ina hindi kuko sang bata kundi kuko sang suspect, hindi bla kinagdulot ang kuko niya sa baga sang bata kay ginapunggan ginalantaw nga may posibilidad ginapunggan ang bata kay ti mabato ang bata kun imulantawon suno sa malam. Ang description niya nga may pilas ang bata nga agi sang kuko sa iya nga abaga dapit no nga amoy na. So kung pananglitan nga bisan wala pa nagpanghinaw kung nagkapanghinaw
suspect, may posibilidad nga pwede pa to siguro malantaw no? Kung balang kagbasi bala ko nakabato, mabalang bata, balang nakakamras man sa suspect bla, K5 Kim? Usually ka K5 John, no, may series man nga mga test in terms of magkuha sang fingerprint. Magambal ka nga, gani, kung magambal ka nga swab, hindi bala do sa ilong na ginakwa ang swab. Hindi bala dumduman ko sa kwan mo sa COVID-19, hindi bala may mga swab test nga ginahimo para balaan kung mangin positive ikaw sa virus? So, probably ka K5 John, no, may tawag na no on the technical term na nila. Kag mga process nila siguro, ano? Maybe ang swab test is a general term, no? Kag maybe dato na siguro nanda nato niya ka K5 John niya swab test yati ang sa ilong no sang COVID ka K5 John, pero hindi technical no kag medical ka K5 John no mo nang ila sining ginagamit kag maybe by tomorrow makapaathag na gid diri no nami tani nung ining doktor gid no nga paidalom gid or undergo sang sining autopsy examination kay K5 John kay kung kaisa may times man nga ang police medyo manabaw lang gid yang pagpahangop bala kay K5 John in terms of the autopsy examination pero for example sino nga doktor nagkuanaw sino nga doktor ang nag-autopsy sa bangkay sa nga biktima ni? Kaya usually ka K5 John ipa-confirm na naton kay K5 Karen. Kaya usually diri sa aton sa mga diri sa Iloilo si Doc Bakin most of the time ka K5 John mo. Kundi nag-retire na si Doc Owen Libakin daw nag-retire na siya. Pero wala pa sang may nakuha nga doktor nga nagbulo sa iya nga mangin medical legal officer. Amo na rason nga ginakwa gyapon iya nga serbisyo. Pero in his private capacity na no? Kaya hindi na sa kwan mo. So base kung siya mangyapon, makakuha na siya, maka-explicar na siya. Pwede na ma-explain isa-isa kung paano natabo ang pagpanghimulos. More or less, mga pila ka oras na sa nga napatay. Ma-explain na sa ni Doc Libakin kay namin na sa ma-explain sa mga amo, sa mga kasubong sila nga bagay, kay 5 Kim? Oo, parehas man nagligad, bala to sa tubungan kay 5 John, ma-determine niya kung ano oras siya nagkaon, ano oras, bala no mga interval nga possibly ginhimo to sa iya kay 5 John, no? Kaya syempre, adon sila nga mga kapulisan, ilayang nga expertise kay 5 John. Usually, in explanation is general lang, no? Kay 5 John. For example, mambal nga may laceration, pero hindi man mapathagid blayan, no? Kung paano na on the... may mga kwan na siya, may mga term na siya sa mga inang old healed laceration, may nga inang fresh, no? Kung fresh ka nga laceration, or may amba, tapos may mga term na siya nga ang bata, antes siya may laceration nga natabo siya nga bag-o pero may old nga daan nga health subot sila may nakatandong siya una daw mo nabladamo na sa mga nabalaan kag sa mga term nga ginagamit si Doc Owen Libakin kay 5 Kim. Yes kay 5 John kay for example may mga old ones kay 5 John it means nga may history na mga makadugang man sa mga palamangkutanon naton kung may nasugidan ang bata kung nakahambal kay 5 John o kung prior na tabo ang ining insidente or na-discover ang nga lawas may mga signs of trauma kinakadlukan nga mga tao kay 5 John no? So, may may mga trouble nga natabo bo chilingon makita mo na sa lawas kag sa hagyo sang bata antes mapatay sa iya nga mga aksyon mabalaan mo kung nagbato siya kung nakabalo siya nagkamras siya mabalaan ina ni Doc Owen Libakin kay 5 Kim. Yes, good ka kay 5 John, no? And even kung for example, ginlampusan o kung anong possible ginlampos kay 5 John, no? Mapathag na sa ton sang medico-legal. Pero sa initial kay 5 Kim, initial, no? Nga informasyon tayo official, ang kinanglan, ta official, pero sa initial, may info nga nakuangid, may ara sang na-consummate ang ginatawag nga pag-rape sa bata kay 5 Kim? Dako ang kay 5 John, no? Dako ang possibility based 90%. No, sa aton nga tawag na nung nakuha nga information. Sa 100% mga pila ka porsyento? Actually kay 5 John, kung basihan naton diri, mataas-taas man ang percentage kay 5 John kay ang accordingly ng bata. Yes kay 5 John, kay may ari ni siya
nga based sa info nato no for subject for validation and confirmation, may head injury siya ka kay 5 John. Head injury. Possible ka kay 5 John nga tawag na ginlampusan o ginsumbag ang iya sini nga ulo. Ikaduha ka kay 5 John, may mga hematoma ka kay 5 John nga kun hanog bala ka kay 5 John no, nga nakitaan sa iya sini nga lawas. Kag accordingly, may laceration sa iya nga kinatawo. Okay. No? So amo na sang initial yes, nga info. And then ang liog niya may ara nga pilas. Yes, no, kay makitaan dito sa info man halin sa lola nga may higot sa iya sini nga lawas ang nakitaan siya. Kung for example no mapaathag ni Doc Libakian, for example kung sa laceration sa kinatao sang bata, kung in terms sa kadakuon bala ka kay John no, kung ma-determine kung adult to bala o kung pwedeng bulo bata-bata ka kay 5 John no ang naghibo ni sa iya ka kay 5 John. Okay, sige. So mo nang initial but ang confirmation sini halin sa medical legal officer nga nag autopsy sa bangkay sa biktima. And sino ang nag-examine sa sining mga persons of interest nga doktor naman iya para sa pag-swab test sa ila kung pag-swab sa ila kay 5 Kim lain nga doktor ni o kung si Dr. Owen Yapon? Ipa-check naton ka kay 5 John no with ka kay 5 Karen which is amo ni siya no ang may direct dito yung contact dito sa may area ka kay 5 John. Pero ang ginhatag pa lang abi nga information sa aton is ginpaydalom ni sila sa test no ang mga persons of interest ka kay 5 John. Abantayan naton boss kay ipa-ididan pag naton no regarding sa sining mga information ano gid ang natabo in terms of the autopsy result as well man no kun in terms no sa mga observations man no kung may mga natipon pagid or nakuha nga dugang nga mga ebidensya dito sa may lugar ka kay 5 John ng aton sini nga mga kapulisan. Tamo na no medyo as I mentioned kay nga medyo mabulubudlay kay since nga unlike Drea sa pila ka mga area nga may mga CCTV ka kay 5 John nga for example nagwa drabi ang tao makitaan dayon or maka-track dayon daton sini nga kapulisan. Medyo struggle no in terms of the collecting or collection of evidences kay 5 John sa sining tawag na no makangilidlis nga krimen. Wala sang bata nga deserve sa kamo ni kay 5 John bisan kaniya tawag na no lagkuan nga mga babayi kung sino man dira kay 5 John. Grabe ni mambal naton nga brutal kag ginapanawagan man naton no ang aton sining nga mga tawag na no may somehow need na ni Black kay 5 John sang kamay na bakal para no matagam ang aton sini nga mga may mga plano nga maghimo sang kaangay sini ka kay 5 John tiya makon mo ara ka sa sulod sang balay mo dira ka man mismo masapuan dira ka man mismo patyon bala ka kay 5 John tiya duga patimaan bala ka kay 5 John even sa mga sulod sang balay naton hindi gali kita safe ka kay 5 John no so nagasalig man kita sa pulis naton nga mahatagan niya siya sang pila na ka kay 5 Kim. Pila na ka bisis natabo man sa buyo sa may tubungan to 15 years old man ton patay man to sulod balaya man ton sa puan man. Ari nagbata pagid ato ya si 15 years old to 16 years old subong nagbata pa yun naghimo na siya nga 7 years old so basi pila kadlaw bla kibota basi pila kun tagtatlok tuig ba puriya palayo lang so amo na gani gasalig man ta sa mga pulis pero lain gidya kung may ara nga puwersa nga nagasugo ani si ibabaw para nga ang mga dungol nga ini magtagam, makulbaan pareho sang ginhimo sa unan Tatay Digong. Way sang ginhimo, way sang may naghimo sini nga kasubong sinis Digong lang mo. Amo na yung aton nga nabantayan ta ma-recall ta dayon blang malam to bla sa mga kasubong sini kay 5 Kim. Tiya mo gina kay 5 John no tikon gusto naton bisan sino man kay 5 John gusto naton nga mangin safe sa aton nga mga puloyan or bisan nga lakat kita gusto naton safe man kita makon mo ganing ara kay sa balay mo sapuan kay mo patay nga ara sa sulod sa balay mo ni payan kung maglagaw-lagaw ka labi ni kunara kagkapin pagkatabo ni sa mga uma di sa syudad gani daw talagsa ka makabati sini kay nga ti damo tawo mo pero kakatabo ini sa mga uma-uma kay nga malinong ang lugar masyado kapos magimo subo siringon naglapta ng mga haso kang mga tunto sa nga uma-uma subong kay 5 Kim.
Kahit siyempre... supposedly sa mga umaga ni, hindi bala pangabuhi katawo ya, simple lang. Pero ang Malinong? tawab lang, linong ya pangabuhi sa uma, pero lang tawab lang katabo. Sa umaga katabo, subong, nga kasapwan ka lang imo, patay sa sulod sa imo panimalay. Amo gyud ka kay 5 John, no? Even gani may pilaman naman ka cases nga lakat-lakat ng sa dalan, may pilaman ka mga natabo no nga wala man aton ginapangayo ka kay 5 John. So challenge ni no sa aton sining Iloilo Police Provincial Office o kun IPPO kag even no sa Lambunaw Municipal Police Station kag mas manami ni kung ginatokbol bala from time to time ng mga kapulisan naton sang local government unit o kun LGU dira sa may Lambunaw, at least bala no from time to time mapa-update diri kag mahatagan gid sang hustisya ang bata kay 5 John. For Sige. example, ara na siya kay 5 John ang suspect, ara lang sa palibot, may tendency nga kung hindi na siya mahatagan sa hustisya, basi mang biktima siya liwat kay 5 John. Sang iban nga bata o kung iban pagid nga mga tao kay 5 John. Okay, sige. Salamat kid kay 5 Kim. Report gikan diri sa patrol upod kay K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa aton nga pagpanumbalik mga K5 iban pa nga mga balita kay impormasyon diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ang mga balita ngayon batian ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist kontra sa mga pamalatian katulad sa mga nagkalalain nga mga virus mga K5 labi ng dengue virus nga mo nagapangdalasa karon. Ang bata nga 7 years old nga si baby girl nakalampuwas mga K5 sa inang dengue pero way karang puwas ang kining virus nga halin sa tawo nga haso tunga nag-rape sa iya kang nagpatayo. Mga ka-K5. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpanamati sa mga ginikanan da bantayin nyo masyado inyong mga kabataan. Kung halos parang hindi hapunan sang lamok na, hindi pagpahapunan sang lamok. Bangod kay nagadala ini sang dengue fever mga ka-K5. Amo marason sang kamatayon sa sining mga kabataan kaysa mga magkalabiktima sang dengue virus. Nga kinanglano naton nga mag-inom sang D3 Bio. Ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga gihimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Nga pariyo may maayo nga natural antimicrobial properties. Sila binigid batok sa mga virus kat pariyo ay bisang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio. Ang ginahimo sang lawas naton into monoglycerides kay isa na diring natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sa D3 Bio through MCT ang absorption sa pag-usar sa vitamin K sa aton nga lawas. Mga ka-K5 ang vitamin K isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo ko na dengue kana. Kani mga ka-K5 no ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikang lawas nato sa bleeding kung na-impiktar ka na sang dengue. Gani tinluan ang aton sini nga ugsaran para hindi pagbalayan sang lamok kag nga nagadala sang dengue virus likawan nato nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton nga balay kag mag D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 9:07. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Sa pagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pahina ng mga luha ibatan ng tubig
problema, magbangon kag magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagaling sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko paglistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadaghan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadaghan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maglibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon
bilang isa ka media practitioner, no, na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no. And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linwood. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Linwood. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Linwood. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalaga naton nga oras karon nakalabot na kita sa 16 minutos na ang nakarigad sa alas 9. Pasiplatan ta ng mga mensahe nagikan sa aton sini nga mga followers nga nagapamati diri sa aton nga pagpangalagad. Naon tanay ang sa K5 News FM Iloilo pinakaunagid. Tamyaw naton si Commissioner Abue Estinor. Sang inang kag sa tanan-tanan nga mga grupo sang mga Marites ka mga Marisol sang Iloilo Executive Basketball Club. Mayang gabi na sa tanan-tanan sa mga grupo da. Labi na gid sa mga grupo sang mga Marites and Marisol. Sa kay nung Abue Estinor mayang gabi. Kay kwan sa kay inang Master Jed Oy mayang gabi. Kag diraman sa mga grupo, no, si Kuya Dokal, si ang mga kap, si Kap Bong Villarreal. Sabi na, no. Dilanggaw kolektor. Mayang gabi gid. Pertene sila mga grupo sa mga nahidlaw na ta mag-practice sa basketball man ano man. Okay. Dali gid lang mga K5. Bago lang tayo istorya parte sa kan antes ko magbasa sa mga mensahe ha. Bago lang tayo istorya parte sa mga kalamatay, kalabanan ng mga babae, may bata nga na biktima to sa may Lambunaw nga napatay ari man no. Ay informasyon isa ka babae naman mga K5 na sapuan sa nga wala na sa kabuhi, but sino hindi patay naman niyo, no? Sa may banwasang Kalinog, may breaking news sa ato sini nga mga K5 report. K5 News FM Flash Report.
Flash report nagikan sa patrol with K5 Kim Kaluyo. K5 Kim, go ahead. Ginkumpirmar ka kay 5 Jones ang Kalinog Municipal Police Station nga tawag na no nga may nasa Puandra nga isa ka babayi nga wala na sang kabuhi sa nabukid actually no nga barangay dira sa may Banwas ang Kalinog, and accordingly tawag na mga around pasadula sa isang gabi na sa puanong ining lawas sa kay 5 Jones kag accordingly medyo mabulubod line no sa aton sila nga kapulisan with distance no didto sa may nabukid nga area ka kay 5 Jones nakapadulong naman didto aton sa nga kapulisan kag based diri no sa aton sa nga Kalinog MPS nga ongoing sa karon ang investigation ka kay 5 John didto ya sa may area subong sang tawag na no final gid nga ibalo regarding kung ano nga tapos whether may foul play o kung wala ka kay 5 John didto ya sa may area. Okay, so sa may Banwas ang Kalinog na bukid nga porsyon waay pa man sang inisyal nga informasyon kung bala may pilas ang biktima o kung wala kay wala 5 pa man Kim. ka kay 5 John kaya according data mo na medyo tawag na no malayo-layo ang investigador no medyo ma-travel pa no going sa proper kag probably no medyo mahuluhina-hina ang signal sa lugar ka kay 5 John pero according man gani diri no sa aton sining kapulisan mamboy lang sila diri no sang information once nga mayara na no sang investigation kag nakaplastar na sila ya kay 5 John dito sa may area. Okay, sige. Salamat. By the way, kay 5 John, nagalagabong galing tingog mo sa CPU nga jeep nagyana mo diri sa may Tubang Capitol. Central Philippine University nga kwan nga ruta haro CPU. Ruta sang haro CPU nga jeep. Naka loudspeak kagid ka kay 5 John sa jeep ni Manong wala ko kabalo ko na tulungalan niya. Labay sa. Wala mo nabtan ka kay 5 John pero tunog-tunog mo bation gid sa bilog nga dalan. Oh, perti. Grabe. May gabi lang sa kwan. Kay Sir wala ko abi wala na mo na himutadan kun plate number. Plate number kun sino to si Manong. Basta haro CPU nga jeep. Yes, kaki 5 John. Dira sa Capitol, sa kay buksan naman bitnana namon. Dumalikop gidang sa Capitol area kaki 5 John versus sa gilid na balawan sa paglabay kasdalan, batian mo gid kay 5 ni June alokado ka pulot. Ati mga kwan na da, mga gwardiya guro sa Capitol na daga pamati. Ara da sila. Kagang ano kaki 5 John ang tong jeep tunog-tunog. Ang jeep nga haro si Pio. May gabi lang da sa driver kag sa mga pasahero nga nagasakay. Ako to pasahero pato kay 5 John. Naubos na. Wala na ya. Gani libot na to guro kay 5 John nga pangita sang final passengers. Kag basi kung gapangitan na to. Basi manog puli na to. Anong puli na guro to si tatay sige. May gabi sa tanan-tanan da. Hindi lang kay mga taxi driver nga pamati pati jeep nga di pasahero pati mga kwan gani guro mong mga modernized jeep lang nga pamati na laban-laban. May mga listeners kita kay 5 John even gani mga series bus last time yung mga nagasenda sa konsang video nga gapamati kay 5 John ang mga gabiyahe series bus. Baw damog ni damo. Perti. Salamat kay sa pag-tune in sa 88.7. Sige, kay 5 John na po diri sa patrol. By the way, tamyaw ko lang dira si Tita Rena Mapa, Ma'am Veronica, Ma'am Maymay, Ma'am Kaykay dira sa Mayre sa Lapu sa Decamay. Dira kay Ma'am Immaculate kay Sir Cliff Acosta sa Distrito Sang Lapas. Opo diri sa patrol K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa isyu publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Flash Report. Dapat yan mga ka-K5 ang flash report nagikan sa patrol with ka-K5 Kim Kaluyo angot sa sining gin report nga isa ka babae naman nga nasapuan nga bangkay naman to o patay na mga ka-K5 dito sa may area sang nabukid nga bahin sang Banwas sang Kalinog. Sa mga pulis naton ka-K5 magahiwat sa nagresponder naman pero pinanglanon pang investigasyon balaan kung bala ano ang kabangdanan sa kamatayon sang biktima. Kung bala may may mga pamaagi sang pagpatay nga ginhungod o kung nasapuan na sa nga patay na gidya kay bangod kay may baratian. May pamabalaan kung bataon ang babae o kung natigulang na. Asa mo na nga to sining kwaon ng mga follow-up sini. Angot sa sining flash report sa ato sining patrol daw damo usbong patayin sa puanaw no. Ating bata mga K5 to mo to yung kaluluoy gid. So buwas nga adlaw hulatan nyo ang follow-up report kag ang autopsy result sa bangkay sa biktima. Mayari kita diri nga initial
nga may ara nga kuan kuno mong K5 Andre 3 o'clock and 9 o'clock laceration. So muna siya. Ti way ta kabalo na kuno mga 3 o'clock kag 9 o'clock la posisyon sang laceration na. Way ta na kay intindi siya ang mga doktor lang. 3 o'clock ti guro kun sa relo medyo kun 3 o'clock ti diri nga side guro no? Gapa side sa tuo. Tapos 9 o'clock ti gapa side sa tuo wala pagid. Abo sila gin kalikad gid sang tunto niya. Mga ka-K5. So gani amo nang inyo sining ulat-ulaton kay may mga follow-up report kita angot sa sining natabo sa pag may posibilidad gin rape kag gin patay ang ining biktima mga ka-K5 nga 7 years old. And of course, ang follow-up man to sa may banwas ng Kalinog, no? Mga ka-K5. Dali lang kay pang shout-out na to sila nga mga followers, mga ka-K5 nga nagapamati. Ang nag-monitor din sa ato sila nga pagpangalagad nung Aboy Estinor, may gabi. Sano naman tayo practice ang basketman? Dugay na way ta ka pabalhaso. Abi, preparahan ng pabalhas ta sa Miyerkules. Sa mga grupo na to, no? Si inang si Kapbong Langgaw Kolektor Villarreal may gabi kag kwan sa iban pagida si kwan si sino pang mga upo din naman si Jack si Moroy si sino pa mga grupo da mga kapitan ng mga grupo ta si kwan si damo kap mong K5 no sa mga grupo sang Iloilo Executive Basketball Club may gabigid sa inyo tanan-tanan. And subong man ginatamyaw nga ato sini nga mga followers diri sa K5 News FM shout out sa kay Jefferson Agudinis, Nen Fatahala, inang kay Arnold Graho sang Balabago Haro may gabi man shout out sa kay Susan P. Siscar, RV Chris Casiris, si Jonel Espanyola niya idol ang mahambal ko lang sa mga suspect niya bakal na sila nga daan sang Star Margarine dalon nila kung mapriso sila kay damog ilang da sa higad-higad nga mabato sang pangkapi-kapi lang ang bata nga wala sang animo among ilang nga ginhilabtan tani madakpan na ang mga haslo na nga wala abi nila ang mga haslo nila wala na abi si Tatay Digong mong amo na nga naguluwa naman ang mga adik. Thanks idol. Kay Dennis Villanueva watching from Dumangas, Iloilo. Thank you for watching. Narciso Bolivar watching from Hong Kong. And Sweet Cel Duterte, good evening. Joe Martubungan. Shout out dyan sa Pararatigbawan sa kay Tintin kag Mr. Rosindo and Maylin Tamayo. Sa kay Nick Dimavibas Sinoben. Niya diri sa San Miguel idol, grabe hangin subong kag grabing ulan. Keep safe ka muna sa mga taga San Miguel. Kay Marjorie Cabalonga, keep safe everyone, maghalong kita, tanan ilabi na gid sa mga taga Santa Barbara, Iloilo. Kayang ulan, nagamat-amat na kusog diri. Kag diraman sa akon pamilya dira sa may Kipot Haniway, sa mga Argente family. Sa akon nanay Piling, kag sa akon mga utod dira, kag amon agot nga si Glenn Argente, kag sa iya asawa nga si Tingting, kag sa tatlo niya ka mga sultirito o mga sultiro, maghalong kamo dira kag sa may Punta Taytay sa Banwa sang Haniway, maghalong man kamo dira. Okay? Julia Alberca Gansya, good evening man. Arman Bakugu ay Maricel Valor Casiple, Carmel Habana Garcia, sakay Norberto Jolin Montaño Jr. Watching from Wawan Buenavista Guimaras, Jumar Tubungan Adictos ang naghimo kara. Nonito Sumbong watching from Barangay Baldusa Zone 3, Sumbong family. Liserio Kalikaran, good evening. Marborca Dennis Hardiniano, ang gahimo na hindi na dapat prisuhon, sintensyahan na diretso. Ipapriso kamoto sa ICC kung imuon nyo na. Sakay Maria Althea Ayrol watching from Pughanan, Lambunaw, Iloilo. Kaya Jessa Budyola, good evening John.
Bengs PSG, good evening man. Sinel Abayon Bansalis, Moises Dinoso, good evening. Earl Jan Pandagani, watching from New Site Public Market sa Hurdan, Guimaras. And maayong gabi lang na sa inyo tanan-tanan. Of course, sa mga followers man naton nga nagalantaw sa June Kapulot News Live, pang isa-isahon man naton sa kay Dewey Agnes. Good PM kay 5 June Kapulot, shout out dira sa pamilya Agnes dira sa Madarag, San Enrique, Sanglan kag Poblasyon Ilawod, Pasig City. Happy listening sa inyo. Kay Andre Agil, good PM kay 5 June watching from Roa City. Kay Lisa Atinon Agil kag Lisandro Axel Atinon Agil sang Barangay Tanzagua, Roa City. Kay Ralph Abario watching from Tibiao Antique. Kay Danny Labrador, may gabi. Sa kay Ning Pamplona Selo, good evening man. Jessica Sipi, good evening sa mga father. Tudloe ang mga kabataan sang self-defense samtang bata pa. Ay tuod no? Tudloe nyo abi sang self-defense mga kabataan nyo. Labi na gate kung babae ang kabataan nyo. Tudloe nyo sang self-defense, yung isang bisan, isa lang kakarate. Blama, igo ya sa itlog lang suspect. Kay Jennifer Emne, may gabi man. Kay Kuya Melvin Castillo Butabara, good evening Kuya. Sa kay Jan Padios, ang bata naging patay. Hindi na mabalik ang kabuhi sang bata. Sa iya kung madakop prisuhon lang, dapat patyon man. Diin ang hustisyada. Hindi nyo pagpatya kung patyon nyo na ang suspect, palaban ipapriso kamo to sa ICC. Jan Padios. Sa kay Joffrey Lauderes, good evening man. Chris Boyko Almohin, kay 5 John, good evening. May gabida sa tanan nga mga miyembro sang inang senior citizen dira sa may zone 5 sa barangay Takasaro. Sa kay Mami Chris Boyko Almuhin. Marinet Manikan, good evening man. Alberto Palomo, ibalik si Daddy Digong, wala tupa si Dikos, lagi bangag. Kay Rosimpas, may gabi man. Stanley Valiente, Denden de los Santos, Liz Tubisa Gagnaw, Laila Sofia Alterio Hiroche, Christian Garduce, Ria Capanas, Verna Salvilla. Good evening sa tanan nga mga miyembro sang June Kapulot Fans Club International. Sa kay Des Resmondo, good evening ka K5 Idol June Kapulot kay sa tanan-tanan nga pamati, God bless. Alberto Palomo, good evening, kamustang Bagyo da? Kanami pang bakulon sa mga kawatan perwisyo proyekto sa Ilabuhat. Teresa Gipo, good evening man. Leo Recto Matiliano, good evening. And sa kay Shane Tan Silya, mayong gabigin. Okay, ayos. Mga ka-K5, no? Langalan ng Chimpota, pero check na to na yung katapusan nga balita kag informasyon nagikan sa iban paraton nga mga reporters nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. Upod kita sa kay ka-K5 inang Alex Escalante. May kang tanong mga K5 sa report kay informasyon nga ang mga atleta na to, no? Nga nagtiglawas sa Iloilo sa Batang Pinoy 2025 sa General Santos City, ginpasalamatan ni Governor Defensor Jr. Kag ang probinsya ang nagtapos nga rank number 19. Wow. May gabi ka Anabel Biaco da sa barangay inang Hibaw Ansor. May gabi Anabel. Musta ang kwarta sang barangay? Ayos lang. Yan ang mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Alex Escalante. Alex sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ginpasalamatan kay 5 June ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang mga atleta sa probinsya sang Iloilo nga nagtiglawas sang Iloilo Province sa Batang Pinoy 2025 nga ginhiwat sa General Santos City. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. magluwas sa mga atleta nga nagdala sang bugal sa probinsya sang Iloilo. Nagapasalamat man inino kay 5 June sa mga ginikanan, mga coaches kag mga local government units sa LGU nga nagkigbahin sa among sporting event. Dugang paniya dako gid ang
niya bugal kag pagpasalamat sa pagtiglawasang maayo sa probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga nangin rank 19 ang probinsya sang Iloilo sa 159 tanan ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas nga nagpasakop sa Batang Pinoy subong nga tuig. Sa diin sa kabugusan nagpauli sang 51 ka medalya ang Iloilo Province nga ginbugusan sang 14 ka bulawan, 11 ka silver kag 26 ka bronze. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Tangalang na tiyempo tama ka K5 diri sa aton nga pagpangalagad, hindi ipagkalipati ha sa mga bago tapos panyapon da para nami inyong pagtunaw sang kinaon nyo inom sang klinika DTX coffee mix. Kakape ka na detox ka pa kag nami ang inyo sini nga inang digestion, no? Good for digestive system. Klinika DTX coffee mix. Kag hindi ko na ano man sa mga mag-asawa lang niya ha. Hindi niya pwede sa mga manyakis nga mga rapist. Sa mga mag-asawa lang, mga ka-K5 nga daw medyo nagamatamat na punder ang inyo nga bombilya. Pasigaha ang bombilya pinagi sa paggamit sang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men, mga ka-K5 produkto sang Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center. Shout out katapusan sa kay Genexes Rex Agnes dira sa mga taga Pasig City, Rigboy Tubular Tamayor, watching from Pasig City gyapon, Duran Lotelia, siniya nami ipakaon sa ido mga walahoy ang manyakis ang iya. Vicente Fermindosa watching from Metro Manila, San Juan City, kay Melisande Anyok Pagdato. Shout out sa mga taga Barangay Bulilao, Dumangas, sa mga Anyok family and Ophelia, Nay Ophelia, I miss you. Grabe Jomar Tubunggan, shoutout sa Parara Tigbawan, Mr. Rosindo Tamayo and Mylene Tamayo. And sa kay Marivic Talagtag, good evening, watching from Sitio Layon, Ipil, Barbasa, Antique. Arnold Graho, sang Balabagoharo. Jefferson Agudines, good evening, nagapulaw sa Aligre Oton, sa Agudines family. Ayos! Way na kita tiyempo maka K5 diri sa aton nga papangalagi kita buwas. Standby na kamo kay DJ Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Sa ngala sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako ni ka K5 June Alhuado kapulot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa